Dako pang isa ka construction workers sa ginpatigayon nga drug bypass operations sa Station Drug Enforcement Team sa Iloilo City Police Station 5 o kon Mandurriao Police Station sa isa ka construction site sa Barangay Airport Mandurriao ala 1:30 sang hapon Marso 14. Ginkilala ang subject sa kay Philmark Labrador 40 anyos, kag residente sang Barangay Guzman, Hisena, Mandurriao. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Albert C., officer in charge ng ICPS 5, ginpahayag sini nga kapinduha ka semana ang ilang monitoring antes ang maninalag-on nga operasyon. Actually medyo malawig na ning na report kuno didaan ay no. Or pati ta nagabot nga report na ini siya ang naga-engage dire no. Paagi sa pagbaligya sang illegal nga droga sa mga kaupod naman no, kaupod naman nga mga construction worker sa diretso. Dugang padisi, gikan sa distrito sang La Paz ang drug items nga ginbaligya ni Labrador sa iya mga parokyano nga mga lunsay construction workers. Pinaagi sa pulis sa Puser Bayer, natigayon nga mabaklan ang subject person sa isa ka sachet sang suspected shabu gamit ang 2,000 pesos bilang buy bust money. Na-recover man ang 3 pa ka mga small sachets ang ginalegar na droga nga nasulod sa isa ka black wallet sa diindra man nasulod ang buy bust money nga gingamit nga nakuha sa iya nga bulsa nga may kabukaton nga 2 ka gramos kag 10,600 pesos nga estimated market value. Yara na karon si Labrador sa kustodiya sa Mandurriao Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo, Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.